Sa Pavia, Iloilo, pagbunggo sa motorsiklo sa nagabisikleta sa crossing sa Barangay Maliao nakuhaan sang video. Samtang 7 ka persona napilasan sang nagbaliska ng SUV nga nakabunggo sa Center Island. Si Kim Salinas nakatuto. Pilaso ng 50 anyos nga bicycle rider nga ginkilala kay Roque de la Cruz sang namunggoan ini sa motorsiklo nga ginamaneho ni Arvin Tubong Banwa. 26 anyos sa crossing sa Barangay Maliao, Pavia, Iloilo, pasado las 8 sang gabi sa Huwebes. Sa sininga kuha sang CCTV video sang barangay, makitaan ang mabasko nga impact sang pagkabunggo. Sunod sa kapulisan, pauli sa ilabalay sa Barangay Maliao si De La Cruz, samtang pagkato naman sa syudad ang driver sa motorsiklo nga nakaangkon sa minor nga pilas sa lawas. Nagareglohan na yung magtimbang nga bahin kag ginpiling nga magpauli na lang kag hindi na magpabulong sa ospital. Motor nakita niya man galing alang-alang siya nga kundiin siya ma-way nga magi nga dalan niya lane bala. Kay do na nakibot ni siya kay nagulpi man nagisulod ang bike. Pilason ang driver subong man ang 6 ka mga pasahero sa rima tapos magbaliskad ang ilang ginasakyan nga SUV sa bahin sa Barangay Maliao, Pavia, Iloilo. Ginkilala ang driver nga si Fatima Susarno sa Lucena, Iloilo. Ginpahayagan na dulaan ini sang kontrol kag nagbunggo sa Center Island. Halin ang salakyan sa Lucena kag padulong kuntani sa Iloilo City. Wasak ang atubang nga bahin sang salakyan. Ginapahayag nga napiyungan ng driver butang nga nakabunggo. Bangod sa impact, naglupok ang airbag sang salakyan. Gilayon niya gindala sa ospital ang 7 ka biktima nga nakaangkon sang minor nga mga pilas. Upod Kirmel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas.